sa kalibro kag i-experience ang mga leksyon nga ginatudlo sini pinaagi sa isa ka museum. Opinyo ko, ining aton nga katuan sa sining episode. Sa pelikula lang makita nga ang nagabasa sang libro sarang makasulod mismo sa istorya kag aktual nga may experience ang mga ginapakita kag mabasahan diri. Ini ang Hopetopia. Makita diri ang mga puno sang kahoy, ang mga stars, ang animals. Ini ang mga actual illustration sa libro nga ginatawag nga Our Common Home. Laudato Si story nga ginsulat sang Australia-based Filipina author nga si Bernadette Silvana. I-walk through ang mga kabataan kag i-tour sa libro pinaagi sa sininga ancestral house sang mga kilayko nga gin-convert sa isa ka museum diri sa may Lizares Street sa Bacolod City sa tabok lang sang Lizares Mansion sa linyada sang Minuar. I'm Tita Char and I am here to say welcome to Hopetopia. And I am also here because I want to share with you a Laudato Si inspired story from the book Our Common Home. Ang Bacolod-based actress nga si Chart Motus ang nag-tour sa mga kabataan samtang ginaistorya ang kaundan sang libro. Ang ini nga libro nagatalakay sang importansya sang pag-preserve sa kung ano pa ang may ara kita sa sininga kalibutan. Kag, inspired sang encyclical ni Pope Francis, parte man sa pagtatap sang kalibutan. There was once this grand home without four walls, without a door. Our walls were the trees and the forest. And our ceiling was the sky. If you look up at night, the stars and the moon lights up. Para mas mahapos maintindihan sang kids kag kids at heart ang message sang book, ang volunteers sang NVC Foundation ang magatour sa kabataan kag mapaintindi sa ila sa sininga message. Istorya sang founders sang NVC nga si Millie Kilayko nagakadapat nga samtang hubin pa maintindihan sang kabataan ang importansya sa pag-care para sa environment. So, pagkita ko sa book, ikudo ka nami, gidnitani, nga himuon in such a way nga ang maintindihan sang tanan, especially sang bata, kung kaano gid naton ang responsibilidad ta sang common home ta, which is the earth. So, nag-agree ang author and hinang nagduligan manila nga ang NVC Foundation ang makapadlagan sinisang museum. So, amo na ni siya subong. Ang museum, ang balay nga kindak-an ni Kilayko, gin-convert ininiya sa museum. Interactive ang tour, ang mga kids sarang makashare man sa ilang mga insights kag experiences. And who wants to open? You don't want Ethan, you want to open? Come here. Come here. I think I can carry you. Wait. Oh, Ethan. Okay, how many people are there? 1, 2, 3. There are 3 people inside that room. Pwede maka-join sa tour ang parents kag guardians. May parts sang museum nga pwede maka-take photos ang parents kag kids. Ethan, open it. Ta-da-dan! Yes, it's a little room where you can stand. Who's the mommy of Ethan? Where's Ethan's mom? Ethan's mom. Carla. Ethan, you can stand here, Ethan. Smile. Think of. Look at my big black. What happened? It's making unga. Oh, new teeth. Ginaistorya man sa kabataan ang present situation sa kalibutan. Bangod sa kahimuan sa tabo, pareho sang kainiton nga nagakapatyagan sa karon. One day, something bad
started to happen. I felt that it's starting to get too hot. Pati na, ang mga nagabaskog nga mga bagyo nga atong nga nagaka-experiensahan. Bombs and guns. I think there's a war going. Come, Ethan, Jaden, Johan, Dominic, what's that? Kag, ang mahigko nga palibot. And the air is so polluted, so many dust, and so many pollution, and I can hardly breathe, Ethan. Help me breathe, Ethan, because I cannot breathe. Pati na, ang nagakatabo sa karon nga gera. It's disgusting. Yeah, Jaden, it's disgusting because there are so many trash. And the news today, there's war. Our common home continued to break down. More doors, and the rooms started to close. There were wildfires, and the war continues. Ginapainchini sa kabataan kung nga ini ang nagakatabo sa karon sa aton nga palibot. I know what you said. I heard it. Is it World War III? Yeah. We are all afraid and we all pray that it should not reach that stage. Kag towards the end, ang kada bata kag ginikanan, ginapahimos ang commitment kung ano ang pwede mahimos ang kada isa para masalbar pa ang nabilin sa kay Mother Earth. I pledge to myself not to harm the earth and the people around me. I promise to make the earth a better place, whether from the internet to the outside world. I will be a better person. Promise to always throw trash in the proper trash cans. I promise to buy only what we need so as to lessen the eventual trash. And I promise to just use what we need on a daily basis. 200 pesos ang fee para sa adult kag 150 pesos naman para sa students. Gina-encourage nga ang 5 years old and above ang mga kabataan ang muang ma-tour para mas makaintindi na sa ginaistoryahan sa tour. So lihima, open na kami daily, galing subong balang ano kamahal pa sa gasolina, do kamahal sa kuryente, ginhimo lang namon scheduled tours anay by appointment. No, so inang message na kamo da sa Facebook page kay may masabat da sa inyo kung nano mga tours available kag kung sano kamo pwede kakadto di. Kag hindi ilang tour ang gin-offer sa Hoptopia, may book reading man diri. Pwede mapatiner diri ang mga kabataan for more than 2 hours para makaspend time reading books kag pahuway anay gikan sa aton nga mga gadgets. Kadamo-damo gid sa amon libro, inagin pag-donate lang na sang mga people here from the Philippines kag mahalin pa sa mga Singapore nga mga eskwelahan nga nag-donate. So may ara man kami reading room dates nga sa sinaya nga adlaw, si Teacher Jane mahatag na siya sang read along sa isa ka book. So may ara ka mga 2.5 hours nga basa ka da bisan nano da nga libro nga pick out mo kag mabasa mo. Hindi pa everyday ang tour diri, may mga days kag gina-schedule ang tour kag ang schedule ang makitaan sa Facebook kag Instagram sang Hoptopia. Pagkatapos ang tour, mayara sang area kung saan pwede makabakal sa mga gift items, mga souvenirs para sa unforgettable experience diri sa Hoptopia. Samtang bata pa, mas maayo nga mapaintindi ang mga kids sang importansya sa pagtatap sang aton palibot kay sila kag ang ilan naman ng mga kabataan ang magapanubli sinigikan sa aton nga henerasyon. Sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.